siya hiker, mountaineer, nakakapyot siya sa gamot. Kag sadto nga panahon, siya nagsinggit sa Dios. Ginoo, luwasa ako, nagasalig ako sa imo. Kag suno sa istorya, may nagsabat, oo, may pagsalig ikaw sa akon, busa, buhi ang gamot, hindi ka na mag-uyat sa gamot. Naghipos siya. Kag sa gyapon nagsiling siya, Ginoo, buligi ako. Nagsabat, buhi ang gamot. Kag hindi gid siya sang nagpamanagbanag. Nakita niya nga mga 5 inches na lang siya, no, sa ground. Nga kung buhian niya, hindi man siya mapiang. Nga amo yadto ang naggapo sa iya. Daw na ulipon siya sa iya kahadlok tungod kay wala siya nakahibalo sang kamatuoran, sang matuod niya nga kahimtangan. Abyan, ang aton nga mga kahadlok nagapabilin ina. Pero kung nakahibalo, nasayod kita sang kamatuoran sang Dios, ang kahadlok naton sa palabuton, ang kahadlok naton sa sinang paghukom sa Ginoo, ang kahadlok naton diri sa mga nagakalatabo sa kalibutan, mawala. Hindi ini magapugong sa aton pag-alaga dira sa Ginoo. So ang importante, agod ikaw maka-eksperyensya sinang pagpugong sa kaugalingon, kinanglan may kasayuran ikaw sang mga kamatuoran diri sa balaan kasulatan. Ang balaan nga espiritu amo ang nagaprodukto sini nga klase sang balatyagon kag pamatasan. Suno sa Galacia 5:22 kag 23. Ang pagpugong sa kaugalingon ginsaad sang Ginoo pinaagi sa gahom sang balaan nga espiritu. Ang balaan nga espiritu nagatrabaho diri sa sulod naton kag nagadala siya sang kahilwayan nga ginagamit ang kamatuoran nga nagalinman sa balaan kasulatan. Kag ini nga kahilwayan amo ang nagatulod sa aton sa pagpadayon nga mag-alagad kita sa Ginoo. Kag ang kamatuoran amo ang nagahilway sa aton sa mga kahadlok, sa mga pagpangduha-duha sa aton nga mga kabuhi. Ang buhaton naton, agod nga ma-exercise naton ang self-control, amo ang pagibalugid sa kamatuoran. Siling sa manog Salmo 119:9. Sa ano bala ang pamatanon nga lalaki makapaninlo sa iya dalanon? Pinaagi sa pagtalukpangod, dira suno sa imo pulong. English, how can a young person stay pure? By obeying your word. See? Pagtuman sang pulong. Ang pulong, kamatuoran. Once magsulod ang kamatuoran sa aton mga pangunahuna kag sa aton mga tagipusoon, maka-eksperyensya kita sang kahilwayan. Kag ina nga kahilwayan, amo ang magadumala sa aton nga mga kabuhi. Agod nga makadevelop kita sang self-control, kinahanglan magtuman gid kita sa mga rules nga makita sa balaan kasulatan. Siling sa 2 Timothy 2:5. Ang manughampang sa paindis-indis, hindi mapurungan kung hindi siya magpaindis-indis suno sa pagsulundan.
English. Athletes cannot win the prize unless they follow the rules. Unless they follow the rules. Importante nga magsunod kita sa mga rules sa Ginoo. Obedience to the rules. And then submission to the rules that are above us. Mga ginatawag papel sa kabuhi naton. Ang supervisor magasunod sa papel sang manager sa iya nga kabuhi kag pagtrabaho. Ang manager amo ang magasunod sa handom sang board of director sa isa ka kompanya. Ang sarhinto magasunod sang official sa ibabaw niya. Amo na ang mga roles, no? R-O-L-E-S sa aton nga kabuhi. Agod nga kung buhaton naton ini, maka-exercise kita within the freedom that we have, and in our exercise of the freedom that we have, we exercise them with self-control. Ang pagpugong sa aton nga kaugalingon. Pwede kag kinahanglan gid nga sa aton pagkabuhi mayara kita self-control. Isa ka bahin sang bunga sang balahan nga espiritu. Now, careful ako abyan sa paghambal nga ang self-control bahin sang bunga sang balahan nga espiritu. Kaya nga aman nagsilindra Galatians 5:22, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, or kindness, meekness, faith, temperance. Against such there is no law. Wala nagsiling fruits of the Spirit. Fruit of the Spirit. So, isa ka bunga sa balahan nga espiritu, daw, masilin naton, naslay sa siyam. Inang bunga sang balahan nga espiritu. Kag isa sa mga slices sa sinang bunga sang balahan nga espiritu nga atong ginahambalan karon amo ang pagpugong sa kaugalingon. Makapugong bala ikaw sa panahon nga may mga tentasyon sa imong kabuhi? Makapugong bala ikaw sa paggasto sang imo kwarta pagkatapos nimo nga mabaton ang sweldo? Tungod kay imo unahon ang pagbayad sa imo nga utang. Ang isa sa mga causes, jokingly, sila nila sa dementia or Alzheimer's disease, mao inang pagpangutang. Kay madamo sa mga tao nga mayo magpangutang pero malipat na pagbayad. So may dementia na sila. Hindi na sila kadumdum sang ilang nga utang. Wala na sila dumdum sang ila ginabayaran. Once you have self-control, makadumdum ikaw sang kadtuan sang imo nga kwarta. Dumduman gid nimo ang pagbayad sa utang nimo sa iban nga mga tao. See? Madamo sa mga kayuhan nga madala kag mangin resulta sa imo kabuhi kung ikaw may self-control. Kabay pakutani, amo ini ang aton ipahayag sa sininga adlaw. Hasta lang kita diri, Nyrel. Thank you sa imo nga pag-replay sini. Magapangamuyo anay kita, no? Abyan. Lord, salamat sang imo balaan nga pulong nga nagadumala sa amon kabuhi kag ang imo balaan nga espiritu nga amo ang author sini nga mga pulong. Pakamayo ini sa kabuhi sa mga nagapamati kag bisan pa sa mga nagatanaw diri sa Facebook Live. In Jesus' name, Amen.
Brother Ephraim Sibalya, salamat sang imo gugma kag pagpahayag sa imo kabalaka sa ministry. Jewel Baldado Maramara, mayong aga. Mads Anang, dira pa sa Germany. Cleofi Mulaven, dira sa San Jose Sipalay. Emmanuel Daklan, boy, kamusta ka? Dira sa Chicago, Illinois. Judith Macorio, Rosemary Kadilig, Hernani Palyan, Pastor Hernani Palyan, good morning. Man sa kay Roel Bisana, sa kay Susie Novero, kay Pastor Danilo Crospero, kay nang Lydia Akar, Rosemary Kadilig, okay? JB Bianan, Jeb, kumusta ka daw? Talagsa ka na lang, ha? Makita na ako, Andre. And then, sa kay Sister Sharon Guerra. Halindari sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Ipafrasakar. So far do nagtimprano kita. Kay na. Kay maupod kami sa Gideon's International Dumaguete Camp nga maga-distribute sang Biblia diri sa Bay City Fellowship, Bay City Pilot School, upod ang Bay City Fellowship Baptist Church through their pastor, yours truly. Ang Diyos magapakamayo sa aton tanan. Salamat gid. No greater love is known. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.